May naman si Aksyon Dorel Cabatu. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakalod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakalod Aksyon Radio. Aksyon Balita, Sunday Edition. Sa aksyon! Last 6:08 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa balita lokal. Isa ang patay, 3 ang nakaluwas matapos naigos ang kilat samtang nagapanagat sa baybayon sakop sa Purok Roma, Barangay Balaring, Siyudad Sang Silay, alas 7:30 sang aga Sabado. Ang napatay ang ginkilala kay Ron Sabadisto, 44 anyos. Samtang makaupod sini ang ginkilala sa Ilananda Stephen Sabadisto, Rodney Sabadisto kag Charlotte Hiponea. Sino kay Stella Sabadisto, ang bata ni Stephen. Alas 7:30 sang aga nagpahuway-huway na ang apat pagkatapos magpanguha sa hipon. Agud magpamahaw apang nagdulom ang kalangitan kag nagpangilat sa diin. Naigo si Ron nga mo naman ang rason sa pagkahulog sini sa pump boat. Dugang pa ni Stella, nalipungan naman si Rodney tungod sa kakulba apang maayo lamang tungod na luwas ang mahulog man sa tubig. Nakaluwas si Stephen bago nakakita inis ang taklob sang motor nga mo ang iya gintabon sa lawas, samtang si Charlotte malayo naman kag amo nagbulig kay Rodney nga malapit man nga nalumos. Nagpawiway sa kami, kuha na sila muna, maaw naman na sa tayo, sir. Wala sila ka, nga gulpiada ang kilat. Siya ang nailan. Sila naggalaong nga gulpiada. Oo. Kay mayo man chimpo, pagali nila mo.
Ginpahayag ni Ilog Municipal Health Officer Dr. Bian Nilios nga wala nakapadulong sa kasadyahan sa barangay Balikutok ang isa ka positibo nga babayi sa Purok Takaysik sa man nga barangay. Pero kay Nilios, gilayon sila nga nagpatigayon sang maid-id nga contact tracing. Nag-investigasyon sa pamilya apang wala ini sila makatambong. Dugang pa sang doktor apisan nga wala sila nakatambong padayon ang ila pag-monitor. Sa man nga barangay agud nga makasiguro nga may baluan ang sitwasyon sang mga pumuluyo. Karon sini naka-community lockdown ang mga purok kag insaylo man gilayon ang pasyente sa quarantine facility. Panugyan ni Nilios sa pumuluyo hindi na pagsuliton ang pagtililipon kung wala sa nagakaigo nga pahanugot sa IATF sa nga ilog paagiman sa sulat. Nagsumiter sang incident report si Ilog Municipal Health Officer Dr. Bian Nilios may anggot sa pagtililipon sa matao sa barangay Balikutok nagligan nga semana. Suno kay Nilios ginpadala niya ini sa Department of Interior and Local Government kung DILG. Ibong man kay Mayor John Paul Alvarez kay iban pang ahensya sa gobyerno may kaangtanan sa COVID-19. Dugang pa sang doktor ginhimo lang sini ang katungdan bilang health officer nga maghimo sang aksyon sa mga hitabo. Matag pa sini tuman ka klaro sa pagsulundan sa Interagency Task Force o IATF at ginadumilian subong ang mass gathering. Sa iban nga balita lokal, nagapangita sa karon sa investor ang Land Transportation Office para sa Private Motor Vehicle Inspection Center ng PMVIC sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni LTO6 OIC Director Attorney Gaudisio Hidospan may 4 ka alokasyon sa Bacolod kag Negros Occidental. Ilo pa kay Hidospan duha ang alokasyon sa syudad sang Bacolod, apang isa sa Alihis nga wala naka-operate samtang sa Negros Occidental ay isa sa syudad sa Kabankalan sa sur apang wala pa nakapatindog kag syudad sa Cadiz sa norte apang wala pa sang investor. Bangod sa limitado pa ang PMVIC, ginahingyo ni Dospan sa management sa naga-operate na sa syudad sang Bacolod nga palawigo na operating hours kag dugangan ang mga personnel agud madamo ang maakomodar. Ginatunan sa karon ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. ang pagpasar sang resolusyon nga tuyo ipauntat ang implementasyon sang Memorandum Circular sa Department of Transportation na nagaobligar sa mga motorista nga magpa-emisyon sa otorisado lamang sang Land Transportation Office. Suno sa konsehal, questionable ang ginhimo nga pag-implementar sa LTO sa resambit nga memo kasunod nga ginsuspend ini ni Presidente Rodrigo Duterte. Una diri nakigsapol si Gamboa sa mga operators, drivers kag mga emission testing centers agud may istoryahan ng matikang agud hindi mauntat ang implementasyon. Kag sa katapusan nga balita lokal na dakpa ng anay call center agent kag ginalagar supplier sini sang illegal nga droga sa drug buy-bust operation sa Police Station 8 sa Florenceville Subdivision, Barangay Pahanukoy, syudad sang Bacolod, Sabado sang gabi. Ginkilalang subject sa operasyon nga si Carl John Rula, 42 anyos, residente sa nisambit nga lugar kag isa ka anay call center agent. Nadakpan man ang ginalegar supplier ni Rula nga si Rodel Remigio, 24 anyos, residente sa Barangay 18, syudad sang Bacolod. Pero kay Police Major Jory Puerto, hepe sang Police Station 8, nakabaton sila sa impormasyon nga nagabaligya sang drogang subject at nagapatigayon sang surveillance. Nakuha sa operasyon ang 20 gramos sa ginapatihan shabu nga may market value na 136,000 pesos. Sa interview sa Aksyon na radyo, ginpahayag ni Rula nga nagausar ini sang droga pero ginpangilwala nga nagabaligya. Ginpahayag naman ni Rula nga hindi niya kilala si Remigio.
Last 6:14 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa mga balita national. DOH bukas nga magpaimbestiga sa ginalagar sa 67 bilyones pesos nga korupsyon. DCIG ginpasiguro nga nagakaigo pang supply sa medical grade oxygen sa Pilipinas. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Ang balitang ito ay hatid sa inyo na Alright, good morning mga kaksyon. Happy Sunday. How are you? Mabugnaw nga Domingo, of course. So, dali lang gid. Okay? Mag-greeta sa ato mga kaksyon nga nagaupod gid sa aton subong nga aga. Kay Alex Fuentes, good morning gid sa imo. Kay John Nathaniel Del Monte, good morning. Tamyaw lang sa Delbros sa Oriarte Subdivision, Barangay 3, Poblacion, La Carlota City. Kag happy Sunday. Kay Miss Cory Vidaha, happy Sunday. Dala sa may Kuwait. Miss Jinky Dialagdon, yes, blessed Sunday. Kag kay Mr. Beboy Villasor, Ma'am Van, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Monteza, Milili Oligo, Michael June P. Season, and tanan niya family niya sa Barangay Pandanon, DSB. Good morning man kay Christine Minyes Villalobos ng Pandanon, DSB. Kay Maninoy, Michael June P. Season, good morning. Dra sa may Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Yes, have a blessed Sunday, gid. Hil Javier, good morning man sa imo. Dra sa may Quiapo, Metro Manila. Happy Sunday. Kay George Maranion, good morning. Eddie Laus, dra sa may Victoria, supod kay Nanay Isabel, good morning. Kay Angela Liarte Gayondato, Pamilya Gayondato, good morning dra sa inyo. Ano ni? Gani, Santiago. Okay, sige. Arman Regalado, dra sa may Montara Isabela. Maayong aga. Raymar Lingoste, dra sa may Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Mario Bacauco Erad, good morning man. At Tia Kimiriman, good morning sa may Mursha. Kay Connie Laparan, yes, maayong aga. Dads Aberia, good morning sir. Dra sa may Sumag. Alex Monteza, ginagreet niya of course. Sila ni Ma'am Van, Doc Mayo, Rochester, Minnesota, Miss Jinky sa Phoenix, Arizona. Kaya sa tarang niya members ng Energy Funds Club. Kaya kumparing Bia Jonathan, good morning sa imo. Thank you, Gid. Kaya Rock Bungon, good morning. Tamiyo ko lang mga bikers ng Gardenville. Sila ni Daryl Tamon. Kag Mr. Cow. Mr. Cow? Lagi na gid si Mr. Trinidad. Halong permi mga bikers. Yes, halong gid mga bikers, mga cyclist. Kay Toto Hautia Olaira, good morning man. Ay, basi bikers, ganyan nga basi gumotor, ano man. Kay Ma'am Van, Ma'am Vanessa Mayo, dra sa may Rochester, Minnesota. Happy listening here. Go-grocery me while listening. Bawa pwede si Ma'am Van. Sa kupa lang kami dahil sa imo grocery, Ma'am Van. May lang pag-grocery. Okay. Kaya Enagasi Galido Gan, good morning man. Family Gan and Galido sa Pulupandan, Kapanamyo, sa Binyan, Laguna. Good morning. Victor Tugaf, good morning. Dra sa may Morsha. Norman Garcia, good morning man. Baryoga Ray, good morning. Dra sa may Barangay Pandanon, DSB. Veronica Enriquez Pagran, good morning sa Barangay Handumanan. Okay, stand by for Balita National. Yung Balita Sunday Edition sa Aksyon! Last 6:19 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National.
Bukas ang Department of Health kung DOH imbestigahan ang sa ginalegar korupsyon sa pag-usar sang 67 bilyones pesos nga COVID-19 fund. Sila kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, bukas ang ahensya sa anumang investigasyon kay ginpahayag nga ilagin pa sa ang tarang dokumento nga kinanglanon para sa audit observation sa ginhimo sang Commission on Audit o COA. Palayag pa ni Verriere na isip sang maayo ang 67 bilyones pesos nga pondo kag na-utilize ang 98% sini alin sa nag-umpisa ang pandemic. Mayado naman si Health Secretary Francisco Duque III angot sa ginhimo sa Kongreso nga dismiss sa jurisdiction sa Department of Health angot sa natrasar nga pag-release sa risk allowance kag benepisyo sa medical workers. Pero kay Duque nagalaom ang DOH nga makapathag ini sa Kongreso sa palabuton nga hearing agud matagan sa isyu nga ginalegar nga ang pihak nga bakin wala nagapamati sa paathag sa Department of Health. Dugang pa ni Duque ang tanan nga allowances nga gina-question ang may kompleto nga dokumento kag ang pondo maid-id nga ginausisa sang DOH. Palayag pa ni Duque ang DOH regional offices among in charge sa pag-download sang pondo sa mga hospital kag mga hospital chief among otorisado sa pagbayad sa ilang medical frontliners. Ginpasiguro naman sa Philippine Confederation of Industrial Gases Incorporated o PCIG nga nagakaigo ang supply sa medical grade oxygen sa Pilipinas habang maghinay nga pagbalik sa mga hospital sa oxygen tanks sa refillers sa mga rason sang shortage. Suno kay PCIG President Raymond Chu, wala sang supply shortage tungod dako ang kapasidad sa industriya sa produksyon sa medical grade oxygen. Dugang pa ni Chu, may kapasidad ang PCIG nga makaproduce ng oxygen sang 700 ka tonelada kada adlaw para sa medical grade kag industrial grade sa diin. Ang medical grade yara sa 200 ka tonelada kada adlaw. Palayag pa ni Chu kung oxygen cylinders ang paghambalan, bastante man ang supply bisan magdoble o kung triple pa ang pagkinahanglan apang problema ang mahinay nga pagbalik sini. Kag sa katapusan nga balita national, magabukas ang Bureau of Quarantine o kon BOQ sang dugang nga satellite station sagud malabot ang demand sang mga nagapangita sang yellow card para sa international travel. Pero kay BOQ Director Dr. Roberto Salvador Jr. magabukas sa masunod nga semana ang satellite station sa SM North EDSA kag Eastwood sa syudad sa Quezon, Subong man sa McKinley, Taguig City. Dugang pa ni Salvador magabukas ba ng satellite station sa General Santos City, Calibo, Bacolod, Palawan kag Legazpi City agud matagan ang mga nagakinahanglan sang yellow card. Ang yellow card o kon International Certificate of Vaccination and Prophylaxis o kon ICVP sa kadokumento nga gin-issue sang BOQ nga nasaad kung ano nga bakuna ang ginhatag sa persona nga i-presentar sa pangadtuan naman nga lugar o kon pungsod. Las 6:22, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, Okay, good morning kay Veronica Pagran kay greet ko na kagina Jessa Saromines. Good morning, Tamya ko lang ako niya family dra sa may barangay Kudkod, San Carlos City. Oy, mayong aga, mayong buntag mga taga San Carlos, kamusta man mo diha? Kay June Salazar dra sa may Binitin, Mursha. Miss Jinky, thank you. Yes, you're welcome. Iya kasi nga si Rose Villaluna. Birthday today. Happy birthday, Rose Villaluna. Kay Von Yoruba. Good morning sa imo. Mga taga Isabela, ni ang mga Yoruba. Okay. So, i-greet ko lang later. Happy birthday si to gani man. May ginapag-greet sa akon si mama ko. Anyway, i-greet na siya later. Good morning, gali kay Sir Mililio Ligo. Kay Malang Christy Carapol Tanatan. Good morning man sa imo. Kay Elias Bandada. Dali lang mga ka-aksyon ha. Elias Bandada, good morning. Dra sa mga KSA or Kingdom of Saudi Arabia.
June Salazar, thank you kuno. You're welcome, gid. Always welcome. Okay? Happy birthday lang kay Tita Edith Valero dra sa may Barangay Maaw. Barangay Mailom. Mailom gali, sorry. Barangay Mailom, Bago City. Barangay Mailom. Correct. So Mailom na lang para safety. Para safe gali. Okay na. Sige, stand by for Balita International kag Sports. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Las 6:25 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye na sa Balita International. Patay ang 29 kamatao kasunod sa natabo nga magnitude 7.9 nga linog sa Haiti Sabado sang gabi oras sa Pilipinas. Sunod sa USGS ang nasambit nga mabasog nga pagtayog nga ginsundan sang pila ka aftershock. Ang record sa 8 kilometros gikan sa Banwa sang Petit Rodrin Nipis. Yara sa 150 kilometros na katundan sang capital nga Port-au-Prince sa kadalumon nga 10 kilometros. Ang pagtayog nga nabatsyagan tubtob sa Cuba kag Jamaica. Pag posible nga pinakadako kag mas manabaw ang kadalumon sang magnitude 7 nga linog 11 ka tuig nang nakaligad nga nagpatay man sang madamo nga tawo. Pagabuhin na sang Team Pacquiao ang intense training ni Senator Manny Pacquiao insakto isa ka semana antes ang hampang kontra sa WBO welterweight champion nga si Yordenis Ugas. Ginkompirma ni David Sison, ang personal assistant sa parting senator nga sumabot nga Martes, oras sa Pilipinas. Magapadulong na ang bilog nga Team Pacquiao padulong sa Las Vegas. Kakaisang naandan, liwat magabiyahe by land si Pacman nga magalawig sang 4 ka oras. Ang away ni Pacquiao bato kay Ugas ang patigayunon sa Agosto 22, Domingo, oras sa Pilipinas. Las 6:27 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Agosto 15, 2021. Happy birthday lang kay Tita Edith Valero sa Mailom, Bago City. Ang pagpanamyaw halin kay Mama Jean Cabatu. And of course, akon. Happy birthday Tita Edith. Okay, so sige, good morning man kay Eric Rojo Asyado, kay dra sa mga QC Metro Manila naga-monitor siya. Beth Tumangan, good morning man. And sa tanan nga nag-upod sa akong subong nga aga, sa Facebook man kag sa radyo, good morning sa inyo tanan, keep safe and God bless us all. Yun naman sa Aksyon Dorel, Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila